Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga opisyal kag empleyado sang syudad sang Himamaylan ginpaydalom sa quarantine. Full implementation sa speed limiter sa mga salakyan temporaryo ginpaiway. Sa balita nasyonal, clinical trial sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas mahimo sa Disyembre pa mag-aumpisa. Pila ka mga alkalde embulbado sa illegal mining kag logging operations. Sa balita international, mga cabinet members ni Biden posible nga hingadlan sini nga semana. Balita sa sports, sa Tatum nagpirma sang multi-million-dollar contract extension sa Boston Celtics. Balita entertainment, first Pinay next top model nga si Maureen Robles ginpakigbahin ang pagka-COVID-19 survivor. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang nagkalain-laing nga paagi para mabatuan ang stress kag trauma nga tugas ang 2020. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon o hangin amihan na nag-apekto karon sa Luzon, Visayas kag Visayas. Samtang ang tail end sang frontal system naman nag-apekto sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Ang Eastern Visayas mangin magalumon ng kalangitan nga may pag-ulan, samtang ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip ang Kalayaan Islands ang mangin magalumon tubto magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang hangin amihan. Kasarangan tubtob mabulubas kung huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:47 sang aga, magatunod naman karon alas 5:22 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning liwat kag welcome na diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Good morning dira sa kay Ping Loha, may aga dira Ping. Good morning. Jocelyn Kalamaan, good morning one. Sa kay Jane Baile. Uy, patato ka pa, matsoy siya. Sa din ganin daw Sa likod nalipat taytong. po. Ay, oo, gali. Jane Baile, may agadra. Sa kay June Marie Radok, nag-monitor man sa La Castellana. Sa kay R.R. Hinyo, gaugtas kuno si R.R. Hinyo, gaugtas aki ako no partner kay gaguot ko kuno sa pulungkuan basta kamo ang tagbalita. Nya nung ara ka Aksyon Boy ka Aksyon Dorel law. Nakalay. At least nga full of information ka. Action Boy na. Correct. Yes. Alex Montesa. Pwede man Action Boy sa justice iya para hindi siya mag-ungot guro ni kay guot ang bayan. Guot mo na pre mo. Amo man na siya. Hindi bala maguot ang salakyan mo dra ka mo lang katiner. Ungot ka. Sa mo na nang nang samtang ka pamati siya pwede lang na mahimo siya sang obraya. Tike balo ka sa Facebook sa tigna tan-aw yun. Agi na lantaw yagid ate. Do ka budlayo. Jen Oise Sir, good morning man kay Terry Yong. Mang aga dira, no? Sa kay Bret Hart Tonato, watching from Antipolo City with my mahal. Wow, sana Jasmine Mimi Tonato. Greet niya 76th birthday ang ilang mahal na nanay nga si Georgina Hacienda Murcia. Georgina Murcia. Si nanay yan taga Georgina Murcia gle. Action Boy, may ginapag-greet man di si Kagawad, Alit ba lang? Birthday sang apo niya. Oo, si Apo niya? Alit Puwasan.
Ika ano ya, si Alit. si Kairing, ano niya? Si Kairing Alit Puwasa, nangalan sa niya po. 5th birthday today, Action Boy. Correct. Happy birthday, Happy Kyrie. birthday, Alit Puwasan. Correct. Sige. Michael June Season, good morning man. Greet yan ang Season family sa Sumaga, Barangay Bata. Sa Energy Fans Club ko no, good morning. Dina Malabago, good morning man. Sige, Action Doors. Kay Nanay Ligaya Abeto, ara sa Action Boy, dra sa Maya Binalbagan ni good morning, dra na keep safe. Kay Jinken Emperado Indico, good morning. Sa family ko no Indico, kag Emperado, greet niya lang greet niya man si Papa Ramel, kag si Mama Amay. Ari lang ko di sa Silayga, pamati sa inyo, salamat gid sa inyo. You're welcome. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy Monday to you guys. Good afternoon, Action Boy, Miss Beautiful Dorel. Love your face mask, Ilonggo line. Ti may ara tada. Salai mo ma'am, way gid tada. Amo na dapat. Di yung lagi tada. Lagi tada. Sige. Basi bag-o niya, from Minnesota niya nga, no? Di man kotla sabi ti may ara tada. Are, binlantagid ka bala kay Binlantagid para ka. magpuli ka di tatlo ka bilog. Oo, para I love you. Ay, kalan. Tapos ko niya to sa Minnesota. Sumabas na, ano dang Action Radio, Ano? Dina. What's that? In Minnesota na yan. Ay, Minnesota ka rin ako. Stand by sa mga balita nasyonal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginpaydalom sa quarantine ang tanan nga mga opisyal kay empleyado sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Himawayan diri sa Negros Occidental. Inangin mando ni Mayor Raymond Tungson samtang ginahulat ang resulta sang COVID-19 RT-PCR test sa duha ka mga City Hall employees. Kalakip sa ginmanduan nga mag-quarantine ang mga empleyado nga nagbaton sang sweldo sa City Treasurer's Office atong Nobyembre 21, mga nakakontak sa personnel sa City Mayor's Office kag nagtambong sa Sinapol sa atong Nobyembre 20, las 9:30 sang aga sa ikatatlo nga pandalgan sang Himaya Hall. Ulihi nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka 45 anyos nga lalaki sang Barangay Suay, Himamaylan, nga isa ka locally stranded individual halin sa Zaraga, Iloilo. Tubtob sang kahapon nga akon sang Nobyembre 21, ang Himamaylan ang mayara sang 190 ka mga confirmed cases, 176 ka recovered, 13 pata akong 3 patay kag 11 ang active cases. Tatlo ka mga government employees sa syudad sa Cabancalan, Negros Occidental ang nagdugang sa mga nagpositibo sa COVID-19 kahapon nga adlaw Nobyembre 23, 2020. Iniabang 48 anyos nga babae sang Barangay Talubangi, close contact sa COVID-19 positive number 402. Ulihi nga naka-report sa duty kag nagtambong sa misa sa City Hall sa Nobyembre 10 kag 13. Positibo man ang 32 anyos nga lalaki sa amuman nga barangay, frontliner kag close contact sa COVID-19 positive case number 397. Siya ang nagpadulong sa COVID-19 patient sa hospital sa Bacolod sa Nobyembre 15. Sila ang lunsay mga asymptomatic kag wala sang ginabatsyag nga balatian. COVID-19 positive man ang 43 anyos nga babae sang Barangay Hilamunan, close contact sang COVID-19 positive number 402, asymptomatic kag may hypertension. Sa karon nagapadayon ang contact tracing samtang natala ng igasaylo ang tatlo sa government facility matapos magpaydalom sa strikto nga home quarantine. As of November 23, 2020, 432 na ang confirmed cases sang syudad, 369 ang naka-recover, 56 ang aktibo kag 7 ang nagkalamatay.
Ginpasakaan sa National Bureau of Investigation ang Bacolod City Health Officer sa angot inis kinaligar discrepancy sa pag-report ng COVID-19 results ng Corazon Locsin Montelimano Memorial Regional Hospital sa Emergency Operations Center sa syudad. Pangabahay ni NBI Bacolod Chief Renwa Baldovino sa Prosecutor's Office nga pasakaan sang kaso si Dr. Maria Carmela Hensoli bangod sa paglapas sang duha ka layi kinalakipan sang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act kag Bayanihan to Recover as One Act. Ang reklamo batok kay Hensoli ginhimo kasunod sang pangabay ni Melquiades Feliciano, retired general kag deputy chief for the Visayas sang National Action Plan Against COVID-19. Si Feliciano amo ang nanawagan sang full investigation angot sa discrepancies, angot sa kadamuon sang test ng patigaon kag ang matuod nga datos nga nakolekta sa daily basis alin sa hospital laboratory kag epidemiological surveillance unit sang City Health Office. Isa na lamang ang COVID-19 na active case ang Manapla, Negros Occidental apang may 37 naman ka mga locally stranded individuals sa LSI ang natalana nga ipaidalom sa RT-PCR test samtang yara sa facility quarantine sang Banwa. Sino kay Mayor Manuel Escalante ang nagpositibo amo ang COVID-19 patient number 89. Ini amo ang 28 anyos nga lalaki sa Barangay Tortosa, LSI halin sa Pututan, Iloilo kag subong naka-quarantine sa Provincial Healing Center sa Ibi, Magalona. Dugang pa sa alkalde, nagnegatibo sa COVID-19 ang 62 ka mga LSI nga gin-swab test sang mag-abot sa Banwa matapos kakaso ng moratorium sa pagbaton sa mainis at Nobyembre 18. Sunod pa kay Escalante, pagabuksan naman ang tanan nga merkado publiko sa maabot nga Biyernes apang tubtob lamang alas 5 sang hapon ang operasyon. As of November 22, 2020, ang Manapla ang may 89 ka mga confirmed cases, 85 ang naka-recover kag 3 ang nagkalamatay. Nagpatigayon sa pagpangusisa ang Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod angon sa nagluntad nga insidente sa Barangay Felisa sa Tontelikdan nga Sabado sa tunga sa mga personel sa mga barangay kag sang pamilya sang pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Vice Mayor Sid Familiaran, chairman sang IATF sa siyudad sa Bacolod, ini nga tika nga nagatuyong nga may baluan kung ano gid ang kamangdanan sa nagluntad nga problema. Dugang pa ni Familiaran, ginatingwaan sa syudad nga gilayon maaksyonan kag mabuligan ang mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 apang hindi malikawan nga mayara gid sa pila ka mga grupo nga gilayon nagahatag sa ilang negatibo nga komento batok sa syudad sa piyak nga wala man nakahibalo sang matuod nga kamangdanan. Bangod sa niliwat nga nag-apilar sa publiko ang Vice Alcalde, akon mahimo likawan na lamang ang pag-share sa mga gina-post sa social media, ilabi na kung ini ang wala sang basihan. Ginkompirma ni LTO Bacolod City District Office Chief Ruben Tampos nga handa na ang pondo para sa bagong opisina sa LTO nga igapahamtang sa Banwa sang Ibi, Magalona. Sunod kay Tampos, 3 milyones pesos ang ginpaing nga pondo sang Negros Occidental kag 3 milyones pesos man gikan sa pondo sang Ibi, Magalona. Nagalaom si Tampos nga pag-umpisa ng proyekto agud maserbihan ang pumuluyo sa among lugar kag mga kaiping pangabanwa kag syudad sa Northern Negros. Ginhold naman temporaryo sang LTO Regional Office 6 ang full implementation sang speed limiter sa mga bus, panel truck at ibang mga public utility vehicles. Sunod kay LTO Bacolod District Office Head Ruben Tampos, sa pagpagisapol sinitilikdan nga semana sa Regional Office nagbangabay sa ila si Eric Leonard Tabaldo nga untaton temporaryo ang implementasyon sa speed limiter sa Western Visayas bangod wala pa nahanas ang motor vehicle inspectors kag wala pa hibaluan kung sino ang accredited suppliers. Duha pa ni Tampos bangod sa asod-asod nga aksidente sa dalanon, dako kung tanay mabulig sa sining nga gadget sa mga truck drivers agud madisiplina ka makontrol ang marasing pagpadalagan sang ila mga salakyan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Kag para naman sa complete management sa imong liver Ana, ano nang nahuya ako mangulang. Ay, may pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala lagi kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget. Good morning na dira kay Michael June Season, sa kay Rodely Gumayan, may agaman, sa kay Cecilia Leo, watching from Cebu City. Ay, sa kay July Derla Celestial Hungkot Taxmana, watching live from Cambridge, United Kingdom. Grabe. Jesseline Andrada Tiangson from Mansilingan. Birthday, greet naman gali ang iya bata, si Gigi Tiangson. Birthday today sa iya nga bata. Si Gigi Tiangson, happy birthday. Kay John Ray Disuyo Rosia, greet naman si ang hinablos niya, si PJ Pitpit Rosia Curativo. Happy birthday man, Pitpit. Happy birthday, Pitpit! Pitpit. Yes. Pitpit na Maya. Pwede. Si RR Hinio, grabe kulba ya kuno to sang kwanto kay may ara man sa hinablo adapted nga pahinante man. Hindi makontak galing ko no. Si kabay pa ano, si Aksyon leader ato to ga follow up ano. Ario, may latest naging send, mga na-recover nga ano, Action Boy, Nga, driver's license, sang duwa guro na kada Kag malarios. ID. Ha? kag ID. Halaton talang gid ma-confirm Wala Action talaga Boy. May eh, na-recover actually, lang pero syempre hindi ta sure kung ila or hindi. Zed Alunan, may agaman, Lisa Joy Ilon Amoroso, Richard Bargamento. Good morning sa magulang ko kay Jocelyn Tuante. Okay, good morning magulang ning Richard. Siling ni Alex Montesa, ni Aksyon ipakastigo ko lang pamilya Selos ang barangay na Bulo. Ay ipagret siya lang Pakastigo gid ya. si Palay. Kaya sa pamilya Sumito sa barangay San Juan Pontevedra, kaya kastiguhan ang Prime Villar, aga pa wala na tubig sa barangay Takuling. Ang Prime Water. Oh, Prime Villar na. Villar. Yan ang Prime Villar Villar man. mo. Yan daw, 1 week pa lang ina serbisyo, daw ragaw-rawaw. Di mayo lang kami sa amon tiya nga ano ya kay deep well tiya nga. May kami nga ganyan, may kami limas tubig, kaya kay bubun. Bubon. Very deep ang well. Charis. M. Smart Salcedo, monitor sa Tansa, Cavite. Pinky Teruel, ginagit siya si tita niya, Mama Puring, Di Gracia, happy birthday. Kadamo sa nag-birthday subong. Happy birthday subong, no? Mama Puring, Di Gracia, happy birthday sa imo from Pinky Teruel. Big Boy Felicissimo, greet naman happy birthday kay Alex John Victoriano. Aperte no. Halin kay Dwayne Cesar Felicissimo. Happy birthday mga ka-aksyon. Kay Mambal Hambalya. Tinagyat siya na ko na. Very good. Tiway kita da. Ara. May ari daw preparahan tagi kaya van. Wala gina problema. Hindi budlay pa dalato sa Minnesota. Budlay kung duwa lang ka Facebook ka mahal guro sa. Sige lang ka base may tupad balay kami nga makadula sa Minnesota. Ipadala ta. Basi lapitay sila ni Mamban. Kay Phil Alonsagay dira sa Japan may agaman. Barkada sa politika ni RR Hinio.
Vice Mayor Justin Dominic Silos Gatuslao sa Mamaylan. Bongga. Pamati daw siya. Ay, oo, si Vice Mayor Justin pa, may guhay kumidaan na. Vice Mayor, good morning. Keep safe lang ka mo dira. Stay safe lang ka mo dira sa Mamaylan. Regards na kay Mayor Tongson, nag-text ko no sa iya si Kwan, nag-PM sa iya si Vice Mayor. Nya batian ko ngalan mo sa Aksyon Radio. Bongga. Kaya pamati gali di si Kwan si Vice Mayor Justin Gatuslao. Kay Julius Ayungon, good morning man. Sa taga Hacienda Canlaon 1, La Castellana. May Hacienda Canlaon 1 tiya gali sa La Castellana. Canlaon 1 ho. Kay B. John Peregrino, Assalamualaikum. Mayang aga, monitor lang ko di sa Abu Dhabi, UAE. Keep safe. Thank you. Kay Julie Derla Taksemana. Ano siya magbasa man? Good morning, Aksyon na boy, Aksyon Dorel, watching live from Cambridge, UK. More power sa inyo program. Stay safe and God bless. Thank you, ma'am. Joe Silinaricivita Olak, good morning. Evelyn Nipomoseno, mayong aga. Have a nice day, man. Sige. Sa kairanan pa yung ngayong, good morning, man. Edwin Escopel, mayong aga. Bro Edwin Miranda, good morning, man. Standby na sa mga balita national. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:29, detalye na sa aton mga balita national. Ginpahayag sang opisyal sang Department of Science and Technology nga mahimo sa bulan sang Disyembre mag-aumpisa ang clinical trial sang potensyal nga COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sunod kay DOST Philippine Council for Health Research Development Executive Director Jaime Montoya, ang pag-umpisa sang clinical trials magadepende sa compliance sang manufacturers. Magluwas sa potensyal nga COVID-19 vaccine sa idalom sang WHO Solidarity Trial, ginpaayag ni Montoya nga ang 5 ka manufacturers nga nagpasa sang application para sa clinical trials sa ilang produkto sa Pilipinas, amo ang Sinovac sang China, Janssen, Sputnik 5 sang Russia, Clover Biopharmaceuticals kag AstraZeneca. Kumpiyansa ang Malacanang nga matuman ni Secretary Carlito Galvez Jr. ang bando ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya pangunahan nga pagbakal kag distribution sa COVID-19 vaccines. Sa news conference ang syudad sa Davao, ginsabat ni Presidential Spokesman Harry Roque ang concern sa pila ka senador angot sa kapasidad sa state-owned nga Philippine International Trading Corporation o kon PITC nga magdulong sang vaccine sa natalana nga oras kon basehan ang performance ni sadto pareho sa delay nga procurement process. Ang PITC among state trading firms sa idalom sang Department of Trade and Industry. Ginpanumdum naman sa Department of Health sa publiko nga hindi nagakaigo ang face mask kag face shield para proteksyonan ang isa ka persona batok sa COVID-19 sa lugar nga madamos ang tao. Nagwa ang panumdum ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kasunod sa report nga madamo na sang tao ang naga-Christmas shopping nga ginahalinan sang pagginutok. Sunod kay Vergere, ang Interagency Task Force nga mo ang nagaserve bilang policy-making body sang gobyerno sa COVID-19 response, wala nagatugod tugot sang mass gathering tungod dako ang tsansa sang community transmission sa amo nga sitwasyon. Ginbulgar ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga may pila ka alkalde nga imbabado sa illegal mining kag logging operations nga pareho ginalantaw rason sang lapnagon nga kalitan sa paglaslas ang pila ka bagyo nga naglabay sa Pilipinas. Suro kay Anyo may pila ka lokal nga opisyal sang gobyerno ang direkta nga nagabenepisyo sa illegal nga aktibidad kag may iban nga hindi man kahimbol apang kahibaluman sa nagakatabo apang wala nagapanugid tungod sa posibilidad nga nagahatag sang pondo kag nagasuporta sa kandidatura.
Kadungan sa mando nga pagtapna sang illegal nga aktibidad ginpangabay ni Anyo sa law enforcement kag Department of Environment and Natural Resources nga mag-istrikto pati na sa lokal nga mga opisyal. Ginaprubahan naman sa House Committee on Ways and Means ang unnumbered substitute bill nga tuyo magpatong sang buhis sa online locally licensed cockfights kag derbies. Sa pagsapol, ginaprubahan sa panel ang substitute measure para sa House Bill 7919 nga tuyo amendahan ng Section 125 sa National Internal Revenue Code of 1997. Ang House Bill 7919 nga in-file ni Committee Chairman Joey Salceda ang ginaprubahan sa komitiba in principle sa naligan ni Simana. Sa idalom sang substitute measure, ang buhis katumbas ang 5% base man sa gross receipts halin sa off-site betting activities sa locally licensed cockfights kag derbies kay igapatuman sa online cockfighting operators nga i-remit diretso sa Bureau of Internal Revenue. Ginaduso ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagpasaka sa emergency funds para sa electric cooperative sa 2021 kasunod sa dako nga halit nga natugas sa nagkalain-lain nga kalamidad sa linya sa kuryente kag infrastruktura sa pungsod subong nga tuig. Suno sa senador dapat madugangan sang 550 milyones pesos ang 200 milyones pesos nga ginaduso bilang pondo sa Electric Cooperatives Emergency and Resiliency Fund o kon ECERF sa idalom sa pondo sa National Electrification Administration sa masunod nga tuig. Dugang panigatsalyan nga ang kabilugan nga halit halin sa Taal eruption sa itong bulan sa Enero tubtob sa paglaslas ng Typhoon Ulysses. Subong nga bulan ang naglabot sa 829 milyones pesos. As of October 16, ini ang nagsobra sa 250 milyones pesos nga ECRF fund sa idalom sang 2020 budget. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang... Good morning dira sa kay Chodosyo Lami, watching live from Bago City. Lami Chodosyo, kilala ko niya. Sige Susan Coniendo, happy birthday man ko no sa hinablos. Si William Villanueva. Happy birthday. Sakay kaga Abraham Ortega, good morning. Chel Talidong Beltran, sakay kagawad Melchor Baroka Rumbines, kay Marcy Rumbines Manhunyo, good morning man, no? Sakay John Ray Disuyo Rosia, happy birthday. Happy birthday ko no. Damo birthday no? No, your birthday. Birthday na gid, oh. Andy Raffles, happy morning, watching live from Okinawa, Japan. Ohio gozama. Kay Choy Bert Locsin bala, daw ato nito sa blaso mo sa US mo, former councilor ni sa Bago. Daw ato nito sa iya nga bata kay Elena sa US. Good morning manda kay Elena, ano? Kag kay Dr. Rico Delgado. Banana ni Elena.
okay. Lain man na si Doña Elena Aligarbes. Lain pag Yun siya si Elena Delgado ni siya. Ang bana niya, si Dr. Rico Delgado sa US. Si Elena yan, nurse. Si Bert Locsin na to nito. Bulo bakasyon. Sige. Lito Dayap, dira sa barangay Punta Taytay. Good morning, man. Sakay maninay ko, Bingbing La Chica, kay Arlene Solivio. Good morning, man, dira sa imo. Sakay, sino pagidang i-greet mo dami? Greet ka pa na? Uy, mo to yung greet niya. Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Si ano pag Action Si Boy? Juan Bolgalyo, good morning. Ay, nagapamati ako ni Eloisa Romano. Ay, ne, happy birthday, ne. Happy birthday! Happy birthday. Good morning, ne. Inaano, ne. Happy birthday! Okay lang siya kagawad. Super advanced. Kada mo, abi sa mga birthday mo. Yes, ibang level. Hindi mo birthday. kumusta, Mami ne? Ems, Mami Ems sa boss. Mami Ems Good sa morning, boss, Mami Ems. Si Jertel Humayaw Action Boy. Siya na yung ginatagan ko ligan face mask. Nagsaka di siya. Correct. Pagambayaw mo ko face mask. Okay. Pagkalas mo yung biari siya dayan niya. Ara sa dayan niya. Kaya konti na hatagid siya iya. Si Kwan pag itong makadto di si Spicy, si Spicy, Sugar Honeybee, Spicy. Matuaw, Honeybee. Kinambala ko man siya kay message niya ko Action Boy. Malala ko kung wala ka na. Maubos ng stock mo, Blau. Wow, kada mo kag-stock. Sige. Bilhin na lang ko kada. Actually, ang mga stocks ko da, may mga tag-iya na. Nga wala bala nakuha, bala Action Boy. May araman kong gintagaan. Mapudo may ato pa ko to do juta. May aras na may ara pa. So, binlan ta pangandaan si Vanessa. Sa Mayo. Got it na. My Thor Binaflor sa Dubai. Kumusta ka sa family Benaflor sa San Dionisio? Kay Cheryl, Paul, kag halong gid ka mo, ha? Mga kabataan niya ni Garo. Miles Verano, good morning. Jertel Humayaw mo na siyang tagaan mo, no? Yes, Action Boy. Nga pita. Sige. Sige, Sa kay Hugh Christ Gabriel dira sa DK Kapihan sa La Carlota. Mayong agaman sa imo, no? Sige. Standby na kita mga aksyon sa atong dugang nga mga balita. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:40. Kag sa detalyo Balita International, natala na ngayong adlan na ni US President-elect Joe Biden ang mga iga-appoint sini nga mga posisyon sa gabinete. Iniapisar nga wala sa gihapon ginabato ni US President Donald Trump ang pagkapiade sa damlaglang natapos ng eleksyon. Ginpahayag sa Chief of Staff ni Biden nga si Ron Klain nga sa adlaw sa Miyerkules o oras sa Amerika, mayara na inisa na pilian ipahamtang sa nagkalainay nga posisyon sa gabinete. Dugang pa sini nga hindi makabulig ang ginahimo ni Trump nga ginakwestiyon ang resulta sa eleksyon, kag ginpahayag nga mabago lamang ang paminsaro ni Trump kung formal na nga magpungko sa posisyon si Biden pag-abot sa Enero 2021. May pagsaka naman sa presyo ng diesel nga epektibo karon nga aga sa abiso sang kompanya sang langis, dugang nga 50 sentimos kada litro ang para sa presyo ng diesel. Wala naman sa paggiyo sa presyo ng gasolina kag kerosene. Epektibo ang dugang presyo lasay karon nga aga sa mga kompanya nga Petron, Sea Oil, Shell, Petrogas, PTT, Uni Oil. Alas 12:01 naman kaina sang kagahon, epektibo ang price adjustment sang Chevron, samtang alas 4:01 karon sa hapon ang dugang nga presyo sang clean fuel. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 35 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 90 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 sentimos.
Ag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, kilala mo man ang first Pinay next top model, di ba? Nga nagdaog sang 2017 bala. Si Maureen Robelwitz. Si Maureen. Yes, Maureen. Siya daog? Bo. Oo first Pinay ni action boy nga nagdaog siya sa next top model. Taining next top model action boy. Bilog ano ni siya kalibutan, yan, Hollywood ni siya yan, international ni siya yan. Mga parte na ng mga nagdadala og sona. True. Mayara patugan ni action boy mga sang panahon ni blas ang competition ni nila. Mayara nagasuya sa iya, te konti siya man Japon nagdao. Wala si Maureen hindi lang magpa-apekto na to na kahisa ka na. Yes, hisa lang na. Subo action boy, ginpakigbahay niya ang iya nga pagka-COVID-19 survivor. Kaya nagka-COVID siya gali. Yes, ang bayan man tani. Inasitsulit mo kamo. Sabat. Ang action boy, hambal yan nga, hindi na tali ko na i-share. Dubali pabayaan yan lang bala nga nag-positive siya. Hindi na pag-i-share bala sa public. Pero ti hambal para pag-i-share tayo. Para maka-raise man sang action boy. Awareness. So, amo na hambal yan. Nga nga i-protect aton kaugalingon para maprotektahan taman ang iba. Correct? Good, Maureen. Maureen, Robelwitz. Sige. Balita sa sports. Nagpasugot na ang star forward na si Jason Tatum ang magpabilin sa Boston Celtics pagkatapos ng pirma isang 5-year deal nga $195 million nga max extension. Magasugod ang deal extension sa 2021-2022 season bagod may isa pa katuig ang 22 anyos nga player sa iya rookie contract. Nakuha sang Celtics si Tatum bilang number 3 overall sa 2017 draft pick halin sa Duke University. Sa sunod sang NBA bubble sa Florida, si Tatum nag-average ang career high nga 23.4 points. Mas mataas sa record siya sang 2018-2019 nga halos wala siya sang puntos. Si Tatum ay katatlong player halin sa 2017 class nga nagpirma sang max extension na sumugod nga nagbukas ang free agency sang Biyernes nga adlaw. Kalakip din sa Utah Jazz guard Donovan Mitchell kag sa ang guard sang Sacramento Kings si De'Aaron Fox. Balita espesyal! Energy, action boy! Nagatalikod ka na makita mo. Kaya baka doon ka bongga, baka mo na. Energy. Correct man. Sabi ko, ano, napakita mong likod mo na. At tanaw din mo na likod ko, kaya pareho lang sa tubang ko. Wow! Sige, action boy. So, kung mag-abot kita na sa aton niya. Sa aton nga SAP winner. Yes. Sulit ang mapremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ari na ang atong nga possible winner. Ginatawagan na, ginadayal na yung telephone number. Kabay pa makasabat, kabay pa hindi busy. Ara, garing. Rufi Libran gali, good morning. Kag kay Migo ko Renato Valencia, good morning man. Dira sa 13:30, no? Sa kay okay. Daga familiar sa ngalan ni Sako, no? Anyway, kabay pa makasabat ang ato sinitawgan taga Barangay Takuling, Bacolod City. Pero kuano garing lang iya nga cellphone. Basi may load. Ay, bisan may ka load ya garing na iya, no? Hello? Wala. Matry pa ta or try taliwat? Isa pa ka try abi nga tawag biliwat. I-redial taliwat, no? Happy birthday to sa apobla ni Mila. Happy birthday sa apo ni Kagawad. Alit. Hello. Sige. Hello, morning. Ma'am, good morning. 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 Si Glorian, eh? Oo, sino nilagad? Si Action Boy Duran sa Action Radio, Oo, musta ka? Okay lang po, boy. Okay ka lang. Di ka dampi sa barangay Takuling, ma'am?
Doon sa Riverside. Okay. Oo, sige. Gloria Roll, sang Barangay Takuling, Bacolod City. Oo. 65 ka na? Tingog mo do 28, oh? Kaya na gani unto, boy. Kaya na gani unto. Tingog lang na good. Wala na unto. Anyway, Ma'am Gloria, ikaw ang aton nga nagdaog sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ay, salamat. So, ipadala lamon premyo mo da. Hulaton mo lang ang text ang amon dire nga administrative officer, ha? Para nga makibala mo lang kung sinong sender kag ano nga number ang nagpadala sa imo. Hulaton mo lang, ha? Oo. So, sige. Nagdakal na ko bulong sa arthritis ko. Ay, very good, very good. Oo, sige. So, kung may pamangkot sa imo da nga, Glo, ano nababatian mo nga kuhan nga Aksyon radyo, ano sa bata? Aksyon, dito ya, aksyon. Halin ka sa una, aksyon, dito ya. Ay, oo. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Gloria Roll. Salamat, Gid, and congratulations. Salamat, Gid. Madamo, Gid. Salamat, madamo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Congratulations, ha, sa kay Gloria Roll sa Barangay Takuling, Bacolod City. Ang aton nga winner sa sulit na mapremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Totong Irona, good morning. Kag kay magpangapi ka to galwes kabogla. Kung aram lang ta si Kapitan Jojo malayang mo. Kung way gani si Ulay Abalahon das kagawad Ulay kadtuan mo. To kagawad nagtugon si Action Boy Duran nga pakapihan mo ko de. Sige. Kay mo manisa mo nga hindi kan siya gani makapakapi malalaman niya gid. Kalay. Si Kagawad. Good morning dira Kagawad. Morning Kagawad ka kay Cap Jojo. Kagin Action Boy, ipadayon sa ng grito balaki. Sige ikaw. Happy birthday sa apo ni Kagawad Alit. Ang iapo si Kyring Alit Puasan. 5th birthday today, Action Boy. Yes, happy birthday. Kag sa tanan ni birthday, of course, happy birthday. Yes. Kag si Ronald Hida Trava, Ma'am Ronald, gapamati man siya dra sa may Valladolid, Action Boy. Sige, salamat, Gid. Okay. One time, guro ko may chimpo ko makamasyar ko sa ilan. Kaya kapang imbitar si Rufi, Libran. Sa diin. Damas 13:30. Di yung 13:30 sa bago. Sa bago. Okay. Nga, Action Boy, kung magkadto ka di, kasi namigo ko sa nato Valencia, wala tumanto. Kung magkadto ka di, pabalo ka, kaya payawan ka naman 3 bilog pato. Hindi mo nakaubos yung 3 bilog. Bongga. Dalawin mo di sa Dalanda ka. Tomas, bro nyo. Hindi gidya siling ihawan, nakapato. Kundi ihawan, nakatlo kabilog pato. Muna yan, tatlo gidya. Gidya, at in fairness na. Tatlo. Hindi na mas si Rufi. Doon na stress pa ko. Doon na pressure pa ko. Kasi mamasyo, ay, hindi lang magkatubo. Hindi lang mo kay gamay pang pato. Gamay pang pato. Okay. Sige. Araman Action Boy, may birthday. Pag ito si Zion Quebrar. Happy birthday! Happy birthday! Halin kay Marie de la Cruz. Sige. Sa ato niya balita special, mahingagaw kita na Action Boy. Bisan gamay lang. Ari ba lang ako, taman kag sa Indie Action Boy, ginmangkot ko naman Rina Trava, kung kauyon ko kuno pato, kauyon. Basta humok lang pagluto. Super sabot niya, kauyon. Yes. So sa atong balita special Action Boy, Ario, hindi tagid man ma-deny nga ang 2020 nagdala gid sa aton sang stress, no? Sa ibang trauma pa Action Boy. So ini mga ka-aksyon, ano siya, mga tips lang para ma-overcome tabala Action Boy kag magpadayon kita sa 2021. Sundan yung ablang kanta sa Action Radio, Padayon Action Radio. Kamo na siya. Bacolod, saludo sa... Yes. Okay na? Okay na. So, una Action Boy, makig-socialize ka or mangita ka sang support group bala nga ginatawag. Di pwede ang mas gathering. Virtual no? Pwede ka nakapost. Sino, di ba support group? Supportahin nyo ko. Ikaw, guro, no need mo na kami mga classmates ka man niya. Gamit ka mo every afternoon. Kung kami support group. Grabe supportahan na yun, reading sa mga passage.
So, mga Action Boy, kay sila man ang makabulig sa imo. Kay kabalo ka Action Boy, kung wala ka may gina-sharean sa iyong mga problema, bala. Oo. Kis, do ka bugat, no? Dalhon, Action Boy. Pero hindi man sila nga halos talaga tao, tapos gira mo sa problema mo. Ay, hindi na support group, ya. Hindi mo, anugay mo, ubra man sang burden ang mga tao sa problema mo. Kaya problema, mas lang ilaman mo. Yes. Aram lang may mahambalan ka lang. Hindi man bisan sino, mahapit ko to blanay kay Chay Puring o kay mahambal kasi yasa nga akong problema. So, hindi na lang Puring ya, baklan mo lang na isang habon palabada. Yes. So, hindi na. Ginasa mo. Aling Puring na ya. Aling Puring. Hindi kayo sa aton, hindi ko di Chay. Sige. I-accept na isa. So, mga Action Boy, kay sila na ang makabulig sa imo pa-build sa imo nga, ano gyapon sa imo nga, ano man, pagkatawo, or, ama na siya. And then, next Action Boy, maghimo sang schedule. Naghimo ka man schedule, Action Boy. Like, for himuon mo sini nga week. Wido lang ni ako niya. San ano lang. Wido ko na yan. Sining adlaw, mamu ko ni schedule. Organize kayo ba mga 3 lang kadlaw, mimo ko na. Ako kada tuig, malami na regalo na sa akon sang organizer. Kada tuig na yan, tagpinakbilog organizer, regalo sa akon, may mga kumpanya. Dama laman kumpanya nga dahil na organizers. Guro sa mga butanta, sa mga 20 kung naka-organizers, may isa ay sulat lang mo. Tibon mo Action Boy collection Dama organizer niya, Oo. Kaya actually ako, nainit pa ko lang, kaya hindi ko nami penmanship mo. Hindi ko magsulat, kaduway ko na namian, balahaw. May kaya magsulat ka naman ka namian. Ako magsulat ko daya, pag-review ko na suli, hindi ko maintindihan. Hindi ako malo ka na ito sulat mo. Kaya kung sulat, hindi ko maintindihan. Oo. Ito na yan, habi mo lang lago. Pero maginakisang, hindi mo maintindihan yung mga penmanship. Actually, ano ni ba? Actually, nga dapat tani sa akong kuno tani, madoktor ako mo. Okay, hindi maintindihan ang agi. Pero ang makabasa lang yun sila ang mga pharmacist ba Action Boy. Sagad silang basa yun, Gani, sagad sila yan. Fairness ka bongga sa ila yan. Tunaan man nila ang mga pakaras nga agi. Action Boy, ano na lang ang mga stenographer? Stenographer. Pag ilaya yun, di ba? Di ba naman mga, ano lang, do ka, ilaya. Word na dahil niya amo na, no? Budlay mo na Action Boy. So, amo na siya, maghimo ka kuno sa schedule para at least do ka feeling organized ka. Correct. And then next, mag-self-care ka Action Boy. Kaon ka sa insakto nga oras, tulog ka sa insakto nga oras, amo na bala. Hindi mo pabayaan imo nga kaugalingon. Hindi ba lang sila nga self-care? Ang mag-ano ka dayon sa imo nga do ka skin routine ka dayon or amo na. Dahil mo din sa pa-facial. Hindi na siya mo na. And then last Action Boy, dapat may hara ka sa healthy living, di ba? Kay para maano kita mapadayon kita gihapon sa aton nga kabuhi kag hindi tayo mapatel bala sa 2020. Basta stress kag trauma ning magapatel sa aton. So go lang tayo sa life, Action Boy. Kung lang, keep on living. Yes. Kaya always lang may hope lang because ang hope amo nang nagapabilin sa aton nga excited kita bla nga mag sa dodlaw lang hope. Kaya panamdumon mga hindi na permanente amo na Action Boy ang bagay nila there's more to enjoy life. Kaga dumdumon naton nga kon dulom subong butsilingon may kasanag nga mabot. Amo na guro At the end of the tunnel kuno may light na da siya. May kasanag. Okay? Sige. Good morning man kay Stella Maricelis kag kay Janet Delino. Good morning dira sa inyo. Okay na? Standby na kita sa Aksyon Hotline. Main kaupo ninyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.